Action Report Sunday Edition. Balita sa lokal, nasyonal, balita sa patagsang showbiz aton pagaistoryahan. Anay tabo sa kasaysayan aton balikan. Welcome sa Action Reports Sunday Edition. Las 5:02, Action Radio Philippines Standard Time. Welcome sa pagpangalagad Action Report Sunday Edition. Panibago nga programa sa Action Radio Bacolod, kag inyo makaupod sa siring adlaw. O kon kada Domingo nga adlaw mga ka-aksyon, las 5 tubtob las 6:30 sang aga. Action Dorel Cabato. Sa sining nga programa mga ka-aksyon, aton pag-istoryahan ang mga balita, nagakahanabo balita sa lokal, nasyonal, kag dalag kong balita international, mayara makita sang balita sa showbiz. Kag today in history nga aton nga pag-istoryahan. Kag mga ka-aksyon, aton man pagakuha ng mga balita karon sa City Hall with Action Arte Hupon. Capital News with Action Brian Morden. Bacolod City Police Office News with Action Eric Magbanwa. Kag sa aton man nga correspondent reporter Arlo Ticar, Nelson Patiño kag Roger Gutib. Sa gihapon mga ka-aksyon, standby ka mo dira kag maayong agagid sa tanan nga nagaupod sa aton sa sining aga. Kag sa ato ng headlines, sa City Hall, training para sa mga Board of Canvassers, pati gayon sang COMELEC sa palabuton ng Abril 4, tubtob Abril 7. Sa Capitol, Governor Lacson may pathag angot sa manog expire nga COVID-19 vaccine. Sa Bacolod City Police Office, investigasyon sang Police Station 3 sa pagtiro sa isa ka persona kahapon sa aga sa Barangay Bata, Nagapadayon. Sa ato naman nga mga correspondent sa kay Arlo Ticar, balita nagikan sa Banwa sang Manapla, duwa ka persona iya, giningagaw nga mapasakaan sa kaso, pinagi sa regular filing. Kay Nelson Patiño naman, balita nagikan sa syudad sa San Carlos, PCG o Philippine Coast Guard nagapatigayon sang land-based inspection sa mga beaches bilang pagpanghanda sa Semana Santa. Kag sa balita gikan sa syudad sang Sagay, updanta ni Action Roger Gutib, 52 anyos nga lalaki nga taga-probinsya sang Bataan, arestado sa kaso estafa sa syudad sang Sagay. So, sa nagaupod sa aton sa sining aga, sa Facebook Live, comment ka mo dira ha kay karon antes matapos ang aton programa, paghatagan ina naton sa nga panahon. Aton pagatamyawon ang inyo dira nga ginatamyaw sa siniman nga aga. Kag mga ka-aksyon, sining adlaw ha, umpisa man sang month of Ramadan sa aton dira nga mga Muslim brothers and sisters. So sige, sa aton iyang pagbalik mga ka-aksyon, aton pagkakwaon ang situational report sa aton patrol with Action Marlon Genovea. Standby. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency na. Las 5, Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik na sa Action Report Sunday edition sa Gapon with Action Dorel Cabato. Mawanta ang situational report sa aton patrol with Action Marlon Genovea. Action Marlon, may naga. Okay, action Doors, good morning sa ato sa mga action Sunday morning pero mapulubog na usabong ang kaagahon kay dali sa Bacolod bawo na bugtawa ko kay inalas sa 4:15 gid no sa mag-umpisa ang pagatupa sang una tulutalit kag dabo-dabo man lang kag pagkalas 4:30 top sa mga talion amat-amat siya hindi ka masiling nga damol pero mayara sa nga pugtag-pugtag nga pagatupa sang ulan nakabantanan nga dali gani sa may area sa Libertado nga nagalabay ang ato sa nga patrol gapanilig na gani di ang gabaligya lang kaho kaya matamat nga saka ang tubig sa hindi ka magnoro tubig na akson na ninyo nga kuan nga ning taas bla kundi ang tubig lang nagamatamat man dulog sa isa na ginapungkuan no basa subong nga kag danlog ang dalan mayor nga dalan diri sa maya sulad sa nga Bacolod kaysa na Salintra nagatupa sa gihapon ang taliti although ati way man sangin report kami yara sang nagapasulod nga lain nga tiyempo diri sa aton porque daw normal ini nga kakatabo diri sa ato sa nasyon kaya mo man inispresahan nato action na dos naglililikad nga mga inadlaw dari naman sa area sang Libertad Public Market isa ini sa tatlo ka mga merkado nga ginatingwaan sa ato sa lokal nga panguluhan sang sunod nga patahumon no mamagyapo na sitwasyon diho. Ano ba action ni kadalan ni Saman? Ini yung lipot kadalan ni. Aso nakasaylo na sila Action Mar? Way pa. Ang sitwasyon sa mga sa Libertad o masauna. Sa Burgos to yung galing masaylo sila. Sa Burgos kayo, area to. Sa Burgos nga area to Action Doors.
Dari sa may Libertad, ang Libertad amo ning nalantaw naton nga medyo malapad-lapad nga public market dari sa may sulod sa Bacolod mo, no? Ati okay dra gid ang bagsakan Action Mars ang mga mga utanon gikan sa naglain-lain nga lugar diri sa Negros Occidental kag Oriental man dira sa may Canlaon City. Correct. Dari sa may area sang tuo nga porson o galing kay bante ang area bala daw hindi lang utan ang ginabagsak kundi ga bagsak man ang mga tricycle de, no? Ati oo. Kasi diri man sa lagi palarking iya ho, tiya mo nga gamay kung may salakyan ka one way lang, di ka di pwede makasugata ho. May tricycle na may e-bike pa, may tricycad pa, o lang to abla ho. Tanan Action Mar may dalag ko pa na dakis ang ginakargahan bala sa mga utan gasinugat anay na dang duwa ang kere kis kag ang ginakargahan sang ay ano to medyo nagkarap kita no ginakargahan sa utan kag ang kere bala nga ginakargahan man sang utan man ate konti naginotok da sila permi da sa may labi na sa may bagsakan da. Correct, kamo gina-action na do sa sitwasyon de kay ang alagyan lang nga sang salakyan siguro mga 2 kadupa lang ang distansya. Ining sarang lagid nga bagyan sang salakyan lang pero sa ato sa nga patrol, no? Igo-igo lang gid ya kay kompleto nga size salakyan nagaparada di mo, no? Ang sitwasyon subong sang 3 ka merkado ta kon katawayan sa dalan na paghahambalan daw pinabayan daw, no? Kayo may truck, may panel, may private nga salakyan gani nga naga-parking gid diri sa may kilid sa Libertad. Balo ka. Oo. Balo ka Action Markis bala mga pribado bala mga salakyan mang basa ati Domingo man wala man disang bitaw marudako pa puro pa sa white anay. Di ba? Okay, correct gid. Amo nang balati Andre sa Bacolod City. Now may ordinance may lokal ini nga lokal nga lahi ini sa sulod sa Bacolod galing kay Mateo na ang kasuguan way gid maron to matamat na gabingaw labi na gid subong nga nagapasulod ang eleksyon. Asa wayon mon tawo mangkon tawo sino sugo simo siya muni o sige kay paurabog pagtuluta sa ulihi. Ay kalain. Muna sitwasyon nagbalik naman aksyon ni nagwan ang matamat naman balik damo lang ulan no. Magwa ka mo dalagit ka mo sang sada nga makahatag sa nga proteksyon sa lawas diwa. Kay kung adlaw grabe ka init, grabe ka paang sang panahon. Kung magwa ka subong, mabasa gidya ang imo sa nga tingkoy alimpuduhan, no? Kapag abot mo sa imo sa nga opisina, imo sa nga trabahoan, kibot ka lang naga-singo ka na, no? Kolokataro ka na. Budlay kay mahirap nang magkasakit no? Yes, mahirap mag-singo-singo ka Action Mark kay base bala lain na ang rason sa imo pagsingo-singo haw. Pero daw hindi na tanto why na sang peligro ang COVID-19 Pero sabi why taman gyud pangayo magsingo-singo kay barang tawo nga ginamunot ina siguro normal na lang ang nga trangkaso kon kolokataro. Kay dutay na gid lang ang COVID-19 gin-check naton ang record sa bahin sa nga Provincial Incident Management Team sa Negros Oriental ini sa datos amo ni sa ang pinakanubo sa maragtas sang Negros Oriental kon COVID-19 cases sa maghambalan kaya na lamang ini sa 39. Ang na-record kahapon. Tanda kay aksyon ninyo ba kwansan diesel subong 71 pesos 56 centavos ba? Ay gili ka? 71 ti subong gasolina. 71.56 Ang gasolina ya? Amo na sa aksyon ninyo silver. Ang silver is 69 pesos 85 centavos. Ti amo gining panahon makahambal kita nga mas maigid nga gasolina nga salakyan ginpili ko. Ang platinum 70 pesos 60 centavos, no? But silingon, mas mahal pa ya ang diesel, Action Mar. Correct. Mula sang latest kay nagligat ng Martes, sumaka naman to. Gani man. Pero may good news sa dason si Mana, Action Mar. May, or sa Martes bala, usually Martes, gin man pa saka aya ang mga ang mga petroleum company, mga kompanya sa gasolina, may 2 pesos gid nga saka sa gasolina. Sa pagnubo gali, price rollback sa gasolina. Kag sa diesel amo man,
may pagnubo man, pero hindi bala patas sa pagpasaka nila ya. Pasaka sila 8, 7, manubo 2. Okay man na si mo? Hindi Di bala? Wala pa na ning ulo negosyante na siya magamuna, no? Puro sila na iang rollback, no? Ang at least magka-pensar ba ng tao bilang yude nagapanubo sila ba? Pero kung basihan mo na ang nubo 2 pesos, ang saka 3 pesos. So, kanang sa gyapon ang Ginan monoplasada no? Tandaan nyo gina, kay nagligad, nataraan ko niyang kuhan ang report nga ang presyo sang gatong hasta pa ni sa bulan sang Mayo ang sinakaay. Abril pa lamang kita, no? May duwa pat bulan, no? O kung kung ang Mayo ang ginatumbot nila, ubuson nila ang adlaw sang Mayo, tito ang bulan Tiba si galing Action Mar, Mayo madayon, Mayo hindi? Mayo gidindi Mayo gidindi, ang ginatumbot ng Action Doors, ang ginsiling sa ato sa gobyerno, particular sa Department of Energy, nga expectaro na ang 100 pesos kada litro nga presyo sang gatong. Kay hasta sa bulan sa Mayo pa ang sinakaay sang petrolyo. Di ba? Hasta lang gid manayhan sa Mayo? Ate, ako malang na expectation malang daw projected Blackson na doors. Ate, laban-laban sa kabanti balaan na sang mga arat dira sa babaw mo. Ano ang dalaga Action doors kay ang ila sa diga masami na rason da gabase malang kami sa pangkalibutanon nga merkado world market no? Diyan wai tama na nga mga lang yan, nga mga normal lang yan nga mga Pilipino, way man tayo kablo kung paano naging suma Blackson Mar, kung paano na ang presyohan na sina. Hindi, explikahan nila ang ultimo nga tao, nagtugang pagit palibog sa pinsas ng tao, nangituan makasya ka technical bla. Gani man. Kung ang ginamuno nila ng world market namin na ihakpat po kung ihaplak sa ulo nila. Ay, kalay. Kailangan, antos lang antos lang kita, kaya mantiyang mo nagit maninaanan na nandal sa mga tao ni sponsor sa Pilipinas. So, lato na lang, sino naman ang bagong tarpulano, ang tarpulana nga makapungko sa atong siri, nasyon bilang mga lideres. Domingo, daw ay kita kabate sang lingganay sang simbahan. Ano ang manubagting sang lingganay simbahan guro naburawan ay. Naburawan guro. Ang ipukawat anay. Nabi sang subong nabi sang Chimpo Action Dos ko nagakatulog ka. Tugnaw, no? Kay Bante sa Rasalintara nagtupa ang ulan sa digid nga mga period. Ang patrol, sige po nag-arubing. Sa pila ka mga mayor nga dalandon sa Bacolod City, sa nagamotor bla, inihinay lang nga po, kaya may arat time Action Dos nga ang kilis ang dalan, may nagatinumpok lang daw feeling, gruning inom lang, palas ka bato bla, nga di makitan. Along-along gid ka mo, kay kadabo sa mga insidente, nga mga kaangay sila, nga bangod sang nagatumpok, nga bato or balas kilid sa nga dalan, motor, tumambling, nagsalinte ang gamaniho, kaya na akong isa kalapos punto nga kapatay gid. So yes. No? Labi na Action Mar bala kung ang ilaguma balang ginatawag bala nga daw nipis, ano term sina bulog na term sina nga tawag sina? Correct. Bulog ang guma. Duway na sang giring-giring bla. Wala na sang spike kung sa ano pa. Kung sa sapatos na. Kung sa magabuhok pa, mata magakaupaw na. So, amo na along-along. Kay kagi man ko Action Mar, mo minasundan man kami, nga naga-bike to siya. Pero ang bike kay Action Mar, kita mo ng tamang kanipis, bala nga goma. Yara na, di ba nga daw ka dako siya, tas nipis gid. Abo kay nalabihan, nga ginasiling mo bala. Sa madala nun, nagtingkaya gid siya, mayo lang, kay hinay ang padalagan sang mga nagasunod sa iya. Kag ang nagasunod sa iya, motor, hindi sa lakyan. Kay kung sa lakyan, kagulpi siya nagkaya to, ati gid siya Action Man, bungguan gid sa. Karagoy, no? Muna, kung nagaisa, kung hindi ba lang magkaagay, sa sa nga kaangay sa dente, daw ay gid kahalong bla, no? Muna, Action Doors, matampat tagadamol sa mga ulan, no? Gid sang bisa kami tuon kita ka makita indikasyon ni nga may posibilidad nga magdamol pagid ang ulan subong nga Domingo sang kagahon. Sa mga lago da panglaba pwede ka magapon ka panglaba pero ano nyo i-dryer nyo.
Oh, kung may dryer, kung wala kaya dryer, ikaw ginapangita kung di mo na ihalay. Sa likod sang ref, pwede na? Likod sang rep, nagyan ko na sa una, gamalaga na sapatos sa likod sang rep. Ay, gali ka? Bisan pagkagabi mo lang ginlabhan? Galing kay bantayan mo na, kay nga aman, kung magdugay na action do, sa gibutang mo na kayong pamala mo sa likod sang rep, ang bayo mo, bagtik. Ay, gali ka? Oo, bagtik. Do sinugba, kay Doy, init pa. experience mo ginaguro ay, may nalimtan ka giguro nga ginalay sa likod sang ref ay. Oo, kapag buha mo, hindi nagmag-take out, nagdugay gila ang init action doors. Dahil tapan kay init na. Ang sitwasyon dito sa may sunod sa Bacolod, may mga nag-text dito sa ato action doors sa outside Bacolod, pala ibang nga Banuaro Sudad. Amo-amo man yung simpo sila to, no? Siling ko damo o hindi, silang nga katamtaman lang, at amo-amo man may sunod sa Bacolod. Oh, kay tungod ina action Marsa no, tungod ina sa ginatawag nga Intertropical Convergence Zone. So amo na nag-aapekto sa aton diri sa Visayas kag Mindanao. Ini sunod sa Pag-asa. Ang Intertropical Convergence Zone. Yes. Yes, ang ITCC. Daw normal na normal action dosa. Kabay pa nga pag tupa karon sa alas 6, mapakita man si haring araw kay ay iba nagsundos, may mga importante man nga laktan ko sa mga Domingo mo. Basta yung iba nagaplano, pari ba lang magpabaybay man action Mar. So lang taon, gidanay nilang lakat sang tiyempo. Kay basi mapareho, to bala sang nagligad, to bala nga sinimana natabo, bala sa may Sagay to, kag San Carlos, nga gulpi iya nagkulob ang ila iya nga ginasakyan nga bangka. So may lang, kay naka-Facebook live pa sila ya, may load pa kag may signal, naka-Facebook live pa, nakapangayo sang bulig. Kung wala, te budlay gid ina kanagabihan gito sila te salamat man kina rescue to sila tanan ni Action Mar. Gana sa dos ato serbeto nga kwan, serbeto nga panomdom. Nga kuntani may ara action dos nga guide sila dabo mainang ga abiso bla. Ang taga dira mismo kabalo sa action dos kon ano sitwasyon sang tiyempo, kabalo na sila kung safe magbiyahe sa amo nga oras or hindi, no? Mayo lang kay White House ang ano gida, sang nagatan nga malaki sa amo so nga sa action doors ang trahedya. Yes, so that's why good Action Mar siling gani ni Dr. Zephyr Gerhardt kay Lian bala sang probinsya, sang province siling niya antis kamo mag palayag dira or kung magtabok man kamo sa isla, dapat may mapahanugot kamo gikan sa PCG. Correct. Amo nga action doors may dapat may proseso mga dapat action doors na kasundon kung tali mo. Kay hindi malikawan may ara gid sa nagalusot kida, no? Lusot kit kala nga mga plano, no, nga way nagasunod sa insakto nga proseso para lang action doors nga matuman ang sa nga hindi man nagoro yagang-yang nagaw-lagaw. Gaw-lagaw lang. So Nagaw-lagaw. kinanglan tagin Action Mar kay just in case may aragid man sang gulpi lang nga paglain sang tiyempo kay actually pero dito kainit mong gulpi lang yung nagdulom. So ina at least makabalob lang aton nga mga otoridad uy nga may nagpangayo to sang permit kagina nga magtabok sila sa amon so ma-monitor. Yes, action doors kay nang lugar na dara sa may area sa Sagay. Ano nga rito mo Kabog, no? Sa Molokabok, isa kay ba nagsundos ta sang hilig kadtuan sang mga bisita mo? Yes, kay taho man na da Action Mar mong. Pwede ka na da kalakat-lakat nga daw, di ba? Dumay lakat ka sa tubig, pero may siminto siya pas dalo, ano tawag na ganyan. So, may daw ato ala footwalk action doors. No footwalk, Kay nakatabok magoda. Aba, nakatabok-tabok, kadagali Sa katahom na sang imo sa nga tantos puntak action doors, no, gamay nga isla na siya. May mga tao to nga sugata sa imo, welcome, mabiyagi sa imo. Ay, gali ka. Kay way pa ko di abi kakadto mo. Nakita ko lang na sa mga post. Di do katahom. Ay, kabay pa dason. Makabisita man ko to be. Pag ang mga balay to action doors, ang ila sila ginagamit to nga tubig. Ang kada balay may ara sang dako, bilang nga do banga. Kita na sang banga. Oo. Ang banga nato niya diri gamay. Dito sila lagko to action doors katambaya. Made of, clay? Made of clay? Mamo na siya, no? Siguro ang banga tag sa kadupa ka lagko bla nga ayan sa di kasangkaron. Ginasalod lang nila sa kwan sa ulan. Tubig Suppose, na mo na ginagamit nila. tiko hindi magulan niya.
Wala sa tubig gamiton. Ate. Ang action dos ginagwaan nila pero mas mahapos action dos kay hindi sila mga budlay mo masalod na lang sila dagkag. Ano nang bian ko to action dos ang kwangit. Ang ano bla dito gilid na gina bulad ang ano blang ano gani nagagmay nga ugaman. Ano ang gagmay nga uga? Tanggit. Danggit. Oo, manamit ng danggit Action Mar. Dito mo na makita kung paano pagkaso ng tanggit. Kag dito mo na makita kung paano pinaproseso ng tanggit. Ay, gali ka. Ay, ti mayo no. Kay wala sila gali tubig Action Mar yang ano yan no, nga kay Isla mong no. Ti wala tubig nga ano gani hindi bala parat. Oh, kay kaagi mo ko sa una Action Mar pero dra iya sa may Sipaway bla sa San Carlos to ya. Nagatabo kami dati kay Isla ibang Sipaway. Nag-ano kami, nagbayad kami sang tubig para ano kami sang normal lang nga tubig, hindi ibla parat. Nagbayad 5 ang kada balde. Sus pagpaligo ko parat manggaligapon kay halin gigapon sa baybay, ginkandos lang. Oy, harap pa si Action Mar? Okay, harap pa siya. Yes. Are, mapaylo ko di. Kaya daw ginaulan naman ang ato sa mga ano. Oh, sige, Silo di, okay lang ah. Normalan action na dos nga may amo-amo na sa ato sa mga communication. Labi na nga doon hindi mayo ang chimpo. Agil minsan mo naman ang sipawa, wow. Taho man action dos ka tinutinlo katama nga kwan. Yes. Tubig. Oo. Taho na matalo mo. Pero dito ko gani nag-ano Action Mar, dito ko gani naka-experience bala nga siling day ng kuan talang katubig kay wala da tubig sa ginastayhan bala namon. Wala da tubig at 5 lang kada balde. Ate sige so di nagbayad man ko sus pag-abot na mo to nin puno ina tong drum. Sus pag pamunlaw ko na ay parat mangyapon kay giligin kandos lang sa baybay. Ang tubig nga tinaw. Ang hila sa nga tubig kag. Ang isa na sa kalungan dapat maligo kada kundi kada tiniilang. Para kasundos na nalipat ko sang tawag sang delikado balang matulok la ka. Si urchins na ang tuyom. Oo. Oh. Kasundos. Namit na ko no katilaw ka na. Kung lutoon, why pa o nabataan ko lang nga namit ko na sa pro. Grabe kung matulok gali ka na sa imo sa dapa. Oo, delikado ginakatama. So amo na gani nga kung ikaw magpabaybay susukon mo gito imo bala nga beach footwear bala. Nga ginbakal mo bala ready ka na pa Boracay. Oo. Abot na lang susukon ko. Boots ka gidya, do ka bugat mo naman. Buta. Sige Ay ni gara kondos kay gabahilapit talaga kita Semana Santa. Damo ang mga tourist destination diri sa Negros Occidental. Gani man. So sa mga magabiyahe, Action Mar, may panugyan lang kita nga maghalong gid sa mga syempre long weekend na. So iba niya nga mga magpamilya yan, nagabakasyon. So maghalong gid mga ka-action. Yes, kay Kapitang Doors, dara pa na akong kaisa daw panunlog la. Ang Semana Santa is mag-umpisa April 10 mo, Sunday. Dason si Mana na, no? Dason si Mana na, Oo. Kaya mo na. Ikaw, di mo plano? Ha? Di mo plano? May plano ka magpahuway-huway? Away na plano-plano. Sa balay na lang, no? Magpamalandong. Magpamalandong, oo. Amo na daan si Action Mar, pamalandong. Oo. Jackson na Doors, ang sitwasyon sa sunod sa Bacolod, tamat na man nagasanaaw ang ato sa nga langit, pero ginasiling ta, nagkatupa sa gayapon ang talike. Sige. Aksyon, Dinyo Bugin. Ako naman aksyon, Marlon Hervia. Mga ka-aksyon, sa rin ka man sa Pinas Laboton Kasang Abon Bertakan Servisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa balita, una sa aksyon. Madamo gid nga salamat Action Marlon Hinovea, situational report nagikan iya sa patrol with Action Ninyo Bugina. So again mga ka-action sa mga mag-travel subong halong-halong gid extra careful kay medyo may pag-ulan subong diri sa syudad sa Bacolod kag iba niya bahin sang probinsya. So sige, antes kita mag-commercial break bala mga ka-action.
Kaon tanay ang report nagikan iya sa aton nga mga correspondent reporters. Kauntang balita ni Aksyon na Arlo Ticar, dra naman sa may banwasang Manapla, duha ka persona ginhingagaw nga mapasakaan kaso pinaagi sa regular filing sang Manapla Municipal Police Station. Aksyon Arlo. Good morning, Aksyon Dorel. Duha ka mga persona nga nadakpan sa tong nagligad nga adlaw sang Manapla Municipal Police Station ang insigida nga ginpasakaan sang kaso pinaagi sa regular filing bangod sang violation sini nga na himo ilabi na ang pagbaylar sang Presidential Decree 1602. Insigida ini ilang nga ginpasakaan sang kaso nga kung sa diin ang nasambit nga mga persona ang nagbular sa Presidential Decree 1602 kag ini ginhingagaw nga mapasakaan bangod ini sila ang naaresto kag tigayon nga dadakpan pinaagi sa paghampang sang illegal nga sugal o kon ining paghampang sang dugoy. Ang ining duha ka mga persona ang liwat nga pag-aarestohon sa Manapla Municipal Police Station kung ini sila ang mapamanaugan na sang mandamiento di aresto sang korte kag liwat nga baga pangatubang sang kaso nga igapasaka batok sa ila ang ining mga suspect. Aksyon Dorel nga sa matandaan na dakpan sa mga kapulisan amo sanday Dario Gomez 46 anyos ang edad isa ka soltero, kag Joel Bolina 50 anyos ang edad soltero, tanan pumulo sang barangay 2A Banwa sang Manapla. Ini sila ang natigayon nga nadakpan. Aksyon Dorel mga takna alas 3:30 sang hapon sa nagligad nga adlaw dira sa nasambit nga lugar nga nagapatigayon sang illegal gambling pinagi sa paghampang sang bugoy di inatigayon nga nakuha sa mga kapulisan sang Manapla Municipal Police Station amo ang mga batad nga ila sini nga gingamit sa paghampang o pagsugar pagsubong man ang kwarta sang mga nagkalain-lain nga mga denominasyon nga kung sa din Aksyon Dorel ini naglabot sang bali 370 pesos nga amo naman ang nagaserbe nila sini nga taya. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Aksyon Arlo ka reporting mga ka-aksyon din kaman sa Pinas labotong ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Madapong nga salamat Aksyon Arlo Ticar, gikan dra sa may Banwa sang Manapla. Kaga kontra ba ng balita nagika naman kay Nelson Patino. PCG nagapatigayon sang land-based inspection sa mga beaches bilang pagpanghanda sa Semana Santa. Action Nelson. Land-based inspection na ginapatigayon sa Philippine Coast Guard sa mga beaches kag resorts nga sakop sa ila area of responsibility. Ini ang ginapahayag ni Philippine Coast Guard Substation Commander Welmar Dolorfino sa interview sa Action Radio. Dugang pa sini nga padayon ang ila pag-inspeksyon sa Banwa sang Tubuso, Calatrava kag San Carlos beaches. Agod ng taon kung sa diin ginadala o kon ginaula ang ila sini nga mga hiko ila binagid nga malapit na ang Semana Santa nga kung sa diin madamo ang mga pumuluyo ang nagapaligo. Ang kabahin sa pahayag ni Philippine Coast Guard Substation Commander Welmar Dolorfino. Report para sa Action Report Sunday Edition. Nelson Patino nag-report. Mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sa Pinas, labotong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Madamo nga salamat Action Nelson Patino sa balita nga imong dulong sa siri nga aga. Kag sa piyak nga bahin ato naman pagakwaon sa Action Roger Gutib. 52 anyos nga lalaki nga taga-probinsya sang Bataan arestado sa kaso estafa sa syudad sang Sagay. Action Roger. Yes, Aksyon Dorel sa atod kini nga mga balita gikan diri sa may siyudad sang Cadiz o kon balita na tolkero sa siyudad sang Sagay isa ka persona nga gidakop bago din siya may kaso nga estafa. Ini gidakop mismo dira sa may siyudad sa Bacolod barangay 16 ang pagdakop kini sa iya may mga alas 11:15 takna kahapon pero nag-abot diri sa may siyudad sang Sagay gabi na ni kagabi Aksyon Dorel.
ginako pini si Aldex Manjares y Isclares alias Tambok, 52 anyos de edad, residente en isang barangay Dave Gustilo, diri sa daligid lang kay ang iya sining address sa province of Bataan pa, pero ang kaso diri sa may syudad sa Cadiz o kung sa syudad sa Sagay. Ang report, Action Dorel, gagin na operate na na police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang ini nga persona matapos nga may-ari ini siya nga warrant of arrest nga gidisyo sang RTC branch diri sa may syudad sa Sagay, kagipirmahan ni Normal Judge Vienna Marieta Cabusaw, ang presiding judge ng MTCC sa syudad sa Sagay. Ini ang gipanugutan man sa korte makapiyansa sang 3,000 ka pesos para siya temporaryo kalwayan korte Domingo subong sa Lunes o kung buwas nga daw mapatigay niya isang piyansa. Ang iyang kaso nakapit sa Abril 26 ng 2021 bagong lang kag detinado siya karon sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Report gikan sa syudad sa Sagay sa aton sini mga kaaksyon. Kadain ka ba sa Pinas, buton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Madamo nga salamat Action Roger. Sa 5:37 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, pag-istorya naton mga balita, pila ka balita, lokal, national, kag patag sang showbiz. So standby ka mo dra gihapon ha. Kaya magabalik ang Action Report Sunday edition. Standby. Ang balitang ito ay Okay, maayong aga, mahingagaw lang ko greet sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton sa sini nga aga. Happy Sunday. Sige, hingagawon ta sini kay basi magsunggod sila blaw. Pati Good morning sa aton mga ka-aksyon kay Sir Philip Alonsagay dra sa may Japan. Maayong aga Sir Phil. Upod man kay Ma'am Eleanor Fukuda. Kag kay Banjo Arnejo. Good morning man sa imo. Amo man kay Dennis Richard Tibor Roma, Athea Kim Iriman, Joshua Christopher Belas, good morning. Yes, John Villarosa, good morning, dara sa may Murcia. Kay Roslyn Buenaventura, good morning man and have a blessed Sunday. April Joy, Gaston, good morning man sa imo. Kag si Dennis Silinya, wala ko niya gaulan sa Banwa sang San Enrique. Atay mayo, Dennis, very good. Kay amo man siling ni April. Ate, sige. Good morning man kay Kairos Flaky, Annalyn Villa Esther Boot, maayong aga sa inyo. Kag kay Edwin, Sir Edwin Pineda, good morning Sir Edwin. Kag si Sir Milili Oligo, maayong aga sa inyo. Sige, sa tarang nga nagaupod sa aton kag sa YouTube man nga naga-monitor, good morning dra sa inyo. Kag again mga ka-aksyon ha, may padahin pa ng pagpangita sa data gatherers kag reporters sa Action Radio Bacolod. Sa Banwa na lang sang kinakompleto ng iban. So sa Banwa na lang sang Isabela, Toboso, Victorias, Candoni, kag La Carlota. So ang deadline sang submission until April 5, 2022 pa, kag 18 to 35 years old. So ipadala ang inyong resume sa Action Radio Bacolod news@gmail.com o kung idulong diri sa stasyon sa Action Radio Bacolod sa Penthouse Wilrose Building, Burgos Luxin Street, Bacolod City. Okay, good morning man kay Lola Mirna Boot ni Athea Kim Irimandra sa may Banwa sa probinsya sang Antique. Okay, so standby mga ka-aksyon. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung Las 5:42, Action Radio Philippines Standard Time. Kag maka-aksyon, pabalik diri sa Action Report, Sunday edition sa gihapon inyo kaupod sa sining aga, Action Dorel Kabat. Kag diri kita sa mga balita naton, pila ka update naton balita lokal bala mga ka-aksyon kay iniangot naman iya sa sitwasyon sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Kay nagapati iya si Bacolod Executive o Bacolod Emergency Operations Center Executive Director ang kung may pagbag-o sa pagdula sa alert level system sa bilog nga pungsod kay kabay subong ang pinakamanubo nga alert level system sa Pilipinas, amo iya ang alert level 1. So gin-propose to nagligad ang alert level 0 or pwerte na ginaiya ka tawhay na alert level pero wala pa ini ma-approve mga ka-aksyon. So siling ni Ang or ni Bacolod EOC Executive Director Ang nga kon mayara sang pagbag-o bala sang alert level system, like for example ma-alert level 0 na kita, siling niya ang syudad lakip gid or ang syudad sang Bacolod lakip ini sa mga lugar nga posible madala sa listahan sang National IATF alert level 0 in kaso gid man mayara na sa sina nga alert level system. Kasi suno kay ang napabilin man sang syudad ang tanan nga mga parameters nga ginabasehan sang National IATF sa ilagin pagwa nga evaluation. Rason kun nga napabilin man sang syudad ang alert level 1 status tubtob sa Abril 15. So after April 15 dra naman naton mahibaluan kung ano naman ang alert level sang syudad sang Bacolod. Kag suno pa diri kay Executive Director Ang nga sa piyak nga sini nga sitwasyon wala man gyapon nagauntat ang ila nga ang kampanya diri sa syudad angot sa nagapadayon nga vaccination drive. Kag subong gali mga ka-aksyon in fairness nalabot na sang syudad ang 130% nga population protection. So muni nga diri sa Bacolod makita mo dutay gid riya ang kaso sa COVID-19. At syempre, nagpanawagan man of course si Ang kung tani mapabilin gid ang pagsunod sa health protocol. Lakip na ang mga wala pa nakapabakuna bala, pabakuna na kamo. Kag sa wala pa man nakapa-booster shots, gina-encourage man ang
booster shots mga ka-aksyon. Para at least kay samtang nagadugay, ang effectivity sa aton vaccine medyo may nagahuyang man mong. Pero ara gyapon na, epektibo gyud na. Pero nagahuyang lang kay sa kadugayon. So kinahanglan naton sang booster shots. Okay? Kag diri naman sa Negros Occidental kay ginanunsyo na ni Presidential Spokesperson Martin Andanar ang ining alert level system bala sa bugos nga Pilipinas. Konte ang bilog nga area alert level 1 na. Ang Bacolod alert level 1 man ta. So ang province may 5 diri ka mga lugar sa province nga ginlawag ni Andanar nga nalakip na sa alert level 1. So, ang EB Magalona, nadala ini alert level 1 na, banwasang EB Magalona, banwasang Pulo Pandan, banwasang San Enrique, syudad sang Sagay, kag syudad sang La Carlota. So, bot silingon mga kaaksyon, ang nabilin o kung ang wala nalawagan, bot silingon, nagapabilin sa gihapon kamo sa alert level 2. Okay? So, ang ining 5 lang kamalugar sa Negros Occidental, ang napaidalom na sa alert level 1. Sa interview ganin Action Arts sa madumduman ko sang Biyernes kay La Carlota City Mayor Dr. Rex Halanduon, kay sila ni mong ang syudad sang La Carlota mga kaaksyon. Sila ni ang may pinakamataas nga inoculation turnout sang vaccine or COVID-19 vaccine sa bugos iya nga probinsya. So 85% sila nga o kon 85% na sa ila ang vaccinated dito or fully vaccinated. So congratulations sa syudad sang La Carlota sa inyo man padayon nga pag-encourage, pagtinguha man nga of course mabakunahan ang inyo dira nga mga pumuluyo. So siling ni Mayor Rex Halanduon, padayon sa gyapon karon ang ila ginahimo man. So ginmanduan niya ang mga kapitan or punong barangay sang syudad sang La Carlota nga panglistahon ang tanan iyang ngula pa na bakunahan. Actually mando man from DILG. Namo ina ang obrahon kay para makadtuan kaga mabakunahan or ginatawag nga house to house vaccination. So kabay pa nga kita diri sa probinsya, especially ining may mga may mga gamay pa nga turnout or manubo pa nga turnout sa COVID-19 vaccination. So kabay pa nga nga mapatinguan tagid ina mga kaaksyon nga mapa-increase ta pagid, okay? So sige, kag sa balita naman or update naman when it comes to election mga kaaksyon, kay ang syudad sang Bacolod gin paidalom iya sa yellow category. Ini base sa resulta sang damlag lang gin patigayon nga Provincial Joint Peace and Security Coordinating Meeting o Coordinating Council Meeting. Kaya suno kay Bacolod City Officer in Charge, Bacolod City Comelec Officer in Charge, Attorney Revo Sorbito. Actually, ang ilang recommend nga category sa Bacolod is green category. So, may tatlo na category, mong green, red, and yellow category. Pero, yara ko no gyapon sa Regional Peace and Security Council ang paghimo sang desisyon. Bali daw gin-recommend lang tiyan ni Attorney Sorbito nga ipaidalom sa green category ang Bacolod when it comes to election ang paghambalan, pero tigin paidalom sa yellow category sang Regional Peace and Security Council. Kahit tungod man ini mga kaaksyon sa political rivalry diri sa duha ka dalagko nga mga partido lokal man diri sa syudad sang Bacolod. Pero wala man gid sang dalagko nga threat diri. Kasi kay mga baskugan ng mga supporters. Ang mga supporters mo lang diyan sumbagay sila na. So ipabilin tagyapon mga kaaksyon ang peaceful nga eleksyon sa maabot nga Mayo 9, 2022. Okay? So sige, pila naman naton ka-update naman sa balita iya nasyonal.
yari mga ka-aksyon, no? Do kagabi isang pagbasa ko sa sininga balita, do nakalungo gigo, baw nakalungo. Kay man, may isa dito iya ka police officer sa Manila. Ang gingasto niya iya mga ka-aksyon ang 500,000 pesos nga buy bust money para iya sa online sabong o kanang ginatawag nga e-sabong. Kay nano man si Sir man. So, ang mo mga ka-aksyon, perti galing epekto sa isang e-sabong. No? So, may lang gid wala ko niya nag-testing taya-taya ni sa online sabong. Kaya tawab lang epekto sa aton iya nga mga otoridad. Ho, actually, kaduha na ni mga ka-aksyon kaysa madumduman ko, may ara man to police nga nagpangawat saya ko no, nag-attempt pangawat, actually nag-attempt kaya wala man siya nadayon kay tinadakpan siya sa mga tanod. Nag-attempt to siya nga magpangawat sa isa ka gasolinahan sa Laguna to ha sang February kay para amo man na tungod man sa na-addict bala sa ginatawag nga isabong. Ini naman ho bag-o naman niya ho kagapon 500 pesos nga buy bust money doon na hamot ko. Pero anyway, gingamit niya sa isabong mga ka-aksyon. Inaresto siya sang Manila Police District. So, ini siya nga police, member ni siya sa Philippine Drug Enforcement Group. Wala naman siya gingalanan mga ka-aksyon, pero may ranggo ini siya nga police lieutenant. Magluwas sa kaso kriminal, kaso administratibo ang salabton sini nga police kaya tungod sa paggasto man sa pondo sang gobyerno. Okay? So, ang kaso naman, magluwas pagid sina agali ka-aksyon, mga ka-aksyon. May kaso pagid siya nga estafa. Kaya ini naman, may angot sa ginbaligya niya naman niya, ang salakyan niya, ginpahulam lang sa iya, ay nano si Sir man. So, ginpahulam lang kay Sir ang salakyan, ginbaligya niya. So, kadamos ang kaso ni Sir. So, ginbaylo yagid ang iyang, ang iyang trabaho sa sinilang isabong ni or online sabong. So, mga ka-aksyon ta ha. Grabe na kita mga balita sa ning online sabong, no? Kay may mga madluwas nga may nagkaradula nga mga sa Bulangero, kilat sa kabilog 34. Tapos sa subong wala pa to gyapon ma-resolve mga ka-aksyon. May ara man balita man nga Iloy naman to ya. Ginbaligya niya ang iya nga bata. Kay tungod man na-addict man sa online sabong. Baw lantawang epekto sini nga online sabong nga amo ni subong ang sa Pilipinas mo kay tungod sa COVID-19 wala man sang actually may mga imo na physical nga online sabong kadto na sa mga bulangan pero ang online sabong nga bulang kadto na sa mga bulangan pero ining online sabong do amo ging nag-hit subong. So kadamo sa mga insidente sining online sabong. Ang Iloy to sa somewhere in Manila man to. Baligya yang bata iya sa balor nga 50,000 to tani ang offer. Yamong tinaghambal ang manugbakal nga pwede 45,000 lang. Tinagpasugot man siya. Nagkita ay sila sang ginadaho ng bayad sa iya. Doon na marasmasan siya blaguro. Ang biya ay nano man tong ginbaligya akong bata ko man. Gintawgan niya ang tong ginbaligyaan niya. Kag hindi na makontak. So mo to nagpakain na siya sang bulig sa otoridad. Kag lately lang mga ka-aksyon. Nabasa ko ang balita nga nabalik ang iya nga bata. Okay? So sige. So ano man ta kung kagalingon, mangin responsable man ta kag pugong gid sa tigaling kay kumaadi ka do hindi gina mapunggan pero hagan-hagano na lang, ha? Kung ano lang masarangan mo nga itaya-taya da. Amo lang na kung gusto mo gid malingaw. Pero kung mahimo, mas mayo gid nga untaton man na, okay? So sige, kag update pagid naton iya mga ka-aksyon sa lakat naman sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Kay isa ka vaccine expert panel nga si Dr. Rodgin Solante. Isa ni siya ka infectious disease expert man maka-aksyon na. Nga siling niya ginalantaw niya nga posible liwat magasaka ang kaso sang COVID-19 pagkatapos iya sang Mayo 9 nga eleksyon pareho sang natabo sa iban nga nasyon. Kay man dako kuno nga factor diri ang super spreader event tungod sa pag-umpisa sang campaign period
mga ka-aksyon, labi na nga ang sa local, nag-umpisa pagid sa itong March 25. So siling niya, ang mga campaign rally, drang ginapatigan sa aton yung mga politiko. So isa ini sa ginatawag man mga ka-aksyon nga super spreader kasi wala na naga-social distancing mong nagadikit-dikit na ning aton yung mga ka-aksyon nga nagapakita man sa suporta sa ilang ilang mga politiko or ilang mga kandidato. So hindi mapunggan kasi ang kada isa gusto man nga magpakita sang ila suporta bala gusto man nila ipabutsyag sa ila iya nga kandidato ari kami para simo, pero make sure mo mga ka-aksyon na kung magkadto ka sa rally halong gid suksok gid face mask, dala alcohol, kag kung ano padra nga posible makaprotekta sa imo kay base ara kaya sa campaign rally pero pag abot sa eleksyon wala ka na kay na deads ka na. Kaya tungod sinibala sang COVID nan. Okay? So, halong-halong gid mga attend labi na mga ka-aksyon ta nagakaganyat kaya may mga artista iya nga amo na subang ang hampang sa aton mga politiko do na notice ko lang ha. Nga kon may mga rallies lang may dalas nga mga artista, mga banda or kung ano man dira. Okay? Kaya para syempre makaganyat man sang tao. Okay? So again ha, halong-halong ha. Kaya sa siling ko na kaina, budlay kung nara ka sa campaign rally, pero pag abot sa eleksyon, di ka nakaboto, kay why ka na. Ha? Sige. Kag, angot man sinima ka-aksyon sa COVID-19, nga update naman from Department of Health, kay may rekomendasyon sila Action Boy, Action Boy, ginaanad ko sa Action Balita, more edition, mga ka-aksyon, nga may rekomendasyon sila nga himuon iya mandatory ang COVID-19 boosters antes makasulod sa mga establishmento ang isa ka persona. Ante. So suno kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe nga ila ginatun-an ang posibilidad nga paglakip sang booster shots bilang parte sang primary inoculation series. So lang tawon tani mga ka-aksyon ha. Kaya actually, recommendation ni siya ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang pagmandatory sang booster dose antes makasulod sa establishmento. So lang tawon tang developments ni mga ka-aksyon kung ano ang development sini nga nga ginaduso sang aton iya nga Department of Health nan. So dason kung ma-implementar gyud man ini hindi na gid ni kasulod ang mga wala nakapa booster shot or wala nakapabakuna sa mall. Di subong pwede payamong, di ba? Which is for me I agree man sa sina mga ka-aksyon. Bisan ano nga kampanya sa aton yung mga local government units, sa aton mga LGUs nga pabakuna ka, pero kung free man lang magsulod bisan diin nga wala man sang vaccine, do ka ang iba niya hindi na kay pwede ka man lang kasulod sa amon pero kung i-required ang ining no vaccine, hindi pwede makasulod sa establishmento, well, at least ang iban ma-encourage. So, problema kung baka mapilitan, no, ng magpabakuna. So, kabay pa ang tanang nga magpabakuna, nga from the heart din nila ang pagpabakuna nila. Kay protection para sa aton mga ka-aksyon. Okay? So, sige. Last 5:59 Action Radio Philippine Standard Time. Ma-update kita sa aton iya nga showbiz balita sa sining adlaw. So medyo light naman kita po sa aton iya nga mga update sa balita nasyonal. Diri kita sa aton nga showbiz news. Okay, so sige, sa madumduman yung mga ka-aksyon sa sinilang nga semana, nag-trending ining duha ka mga dalagko nga balita sa entertainment, patag sang entertainment. Ang inibla mga ka-aksyon ang madumduman yo pagtampa bala ni Will Smith bala kay Chris Rock. Si Will Smith mga ka-aksyon sa wala mga nakakilala, siya ni ang bida dabla sa Men in Black, no? Correct? Men in Black.
Kaya ang update subong mga ka-aksyon, latest, nag-resign na siya sa Academy of Motion Pictures Arts and Sciences. Nag-resign siya. Ini kasunod sang natabo nga pagtampa niya kay Oscars presenter nga si Chris Rock. Kaga suno kay Will Smith, mga ka-aksyon, handa man siya nga batunon kung ano ang ipapanaog nga pinalidad sa iya nga board. Kay madumduman yung mga ka-aksyon, samtang nag-present dibla si Chris Rock sa Oscars Award. Kaya toto si Will Smith, kagang asawa ni Will Smith nga si Jada Smith. Samtang nagahambal ini si Chris Rock. Nag-joke siya bala mga ka-aksyon. Actually, di tagid man, no? Kay do ka American joke bala. Nag-joke siya, una daw nagkadlaw-kadlaw pa si Will Smith, nagkadlaw pa si Will Smith sa joke niya. Galing nagbalikdan niyang asawa ya. Doon naglain balang tsura mga ka-aksyon. Doon nag-change ng iyang facial expression. Sang nag-joke na to si Chris Rock parte sa iyang pagkakalbo bala. Kasi si Jada, may balatian ni siya nga alopecia. Ang alopecia, isa sa mga epekto kalagas imubuhok. So nag-decide siya nga kalbo na lang. So duwala na namian si Will Smith. So gingiwa niya balaging kadtuan to sa tunga si Chris Rock kagin tampa. Pero after sang nabato niya ang award, nagpangayo siya sang pasensya. Sa Oscars kag amuman kay Chris Rock. Ti galing though wala pa sang sabat gid subong si Chris Rock. So amo pinaka-latest niya nga si Will Smith, nag-resign na lang siya sa Academy of Motion Pictures and Arts. Kagin confirman ini ni David Robin, ang presidente naman sang Academy of Motion Picture Arts and Sciences, nga nabato nila ang resignation ni Smith. Ni Smith. Okay? So sige kag diri pagid sa iban nga balita naman sa showbiz. Diri naman kita mga ka-aksyon sa kay couple bala, South Korean couple nga si Hyun Bin kag Son Ye Jin. Damlag lang diba sang March 31 kasal sila mga ka-aksyon. So sa mga wala pa hindi kilala si Hyun Bin kag Son Ye Jin, sila ni mga ka-aksyon ang nagbida sa Korean drama nga Crash Landing on You. Nga nag-air ni siya December 2019 to February 2020. So bali na sila actions is mga ka-action sila di mag-partner love team. Bali si Hyun Bin North Korean Army ni siya. So si naman niya si Son Ye Jin or si Yoon Siri naman niya ang iyang role. May ni siya ng tagapagmana bla sang sang dalagko nga kompanya sa South Korea. So, one time, nag-paragliding, ini siya mga ka-aksyon, paragliding accident. Na-aksidente siya, dito siya nagtupa sa North Korea. Ay hindi ko na paghihambal ang iban. Kaya wala pa nakalantaw, bala. So, sorry, gida, sa wala pa nakalantaw. Pero 16 episodes ni siya. So, ako na mga ka-aksyon, sila li ang bida nga duwa. So, damo, ganyan fans, of course, ang ginkilig, kay Te, ang ila-love team sa to nga ginaduso-duso lang ti subong nagpakasal na gid, real life couple na gid sila, okay? So congratulations and best wishes gid to Captain Ree and Yoon Siri. And kabay pa mga ka-aksyon nga hindi lang ni sila magpariyobla sa song-song couple nga sang nagbulagay itong song-song couple, grabe man to, do na heartbreak man ko abaw. Kaya man sa naman to sila ya, Descendants of the Sun, do bali love team man to sila. Kag nagdayon ay pakasal pero galing wala gin palad, wala na swertehan, so nagbulagay sila iya. Okay? So sige, dra lang nga na mga ka-aksyon kado kalaban naging sa aton nga chismis diri nga aga. But anyway, sa ato naman iya nga pagbalik, bantayan taman mga kuaon tarang balita ang mga ka-aksyon ha, nagika naman sa aton nga mga Action Radio reporters. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Lesay 5 Action Radio Philippine Standard Time. This time
Okay. Morning sa liwat sa aton mga ka-aksyon. Hingagawon talang ni Tamyaw ang nagaupod sa aton. Kay Mommy Ems Aboso, good morning Mommy Ems. Miss Ana Sinoro, have a nice and blessed Sunday. Kay Sir Philip Alonsagay, yes, good morning, good liwat. Lizelle Fernandez, good morning. Dara naman sa may syudad sang La Carlota. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Kaunta pansit, bo. Salamat, gid enjoy sa pagkaon sang pansit. Che Zamora, good morning man. Kag kay Toto Asis, good morning dra sa may Pangasinan. Si Elvira Helogo, good morning man dra sa may Firmville, Pahanukoy. And kay Diding Alhamiento, good morning and happy Sunday everyone. Sige, karon naman maka-action ang dugang tang greetings ha. Standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakandi nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat sa Aksyon Radio. Las 6:14 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa gihapon, Action Report Sunday edition with Action Dorel Cabato. This time mga ka-action, aton pagkakwao ng mga balita. Ikan niya sa aton mga action reporters. Aton pag-aunahon ang balita sa BCPO. With Action Eric Magbanwa. Investigasyon sa Police Station 3 sa pagtiro sa isa ka persona sa nagligad nga adlaw sa barangay o kon sa kahapon sang aga sa barangay Bata, Nagapadayon. Good morning, Action Dorel. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nag-request na karon sang post-mortem o kung autopsy ang kapulisan sa Police Station number 3 sa pamilya sa napatay nga si Yuki Castro. Agod ipadalo sa autopsy ang iya si Bangkay. Agod may balaan kung anong kalibre sa armas lutang ang nag-igo siyang alawas nga nagresulta sang iya sini kamatayon. Kung imo Action Dorel madumdumam, Sabado sang aga sa gilutang ining si Yuki Castro sa tubangan sang Changi dala sa may Purok Pine Tree sa Barangay Bata nga nagresulta gid sa iya kamatayon. Suro sa kay Police Captain Armin Margas, ang hepe sa Police Station number 3 nga hindi pa nila na-establish kung sino atong persona nga nagtiro sa iya kakunano ang motibo sa insidente. Kinapangita pa sa pulis nato agad kuhaon ang identity sa itong duha ka mga babae nga upod ni Yuki Castro before and after siya gintiro dala sa may Purok Pine Tree sa Barangay Bata. Naka-mention ang amay ni Castro sa kapulisan nga may bisyo ang isa nga bata nga nagagamit ka nagabaligya sa ginadirian nga droga.
Yari ang dukang palayag sang hepe sang station number 3. Bili ang kagina, sa kaga, mabakal siya sa sigarilyo sa Changi. Ngayon po siya nga duwa ka babae, kagulpi lang nga may naglupok, mabatian sila nga lupok, kag natumba lang yung aton nga biktima. So, sa subong after sang soko, ang aton nga investigador mo, obra naman nato request para sa autopsy, para sa pamilya, no, kay ma-request sila for autopsy sa ilahi mata. Ang suspect ka nagtiro, ma'am, mabali din siya yun? So, wala din na ang sunod sa aton ng mga tao nga na-interview dito sa area, especially dito sa Changi, nga nabaklan, why nila na-identify kung diin dampi ang tao, kaya wala mga ganun na nakita, gulpi lang sila nakabati isang lupok, kaya tumba lang nila niya ang aton nga biktima. Anong recovery sa crime scene, ma'am? So, wala sang recovery nga mga empty shell. Posible, after kasang aton nga pag-autopsy, kasi kung ito kasi ang bala nagdasok din sa iya, so ay nakagawa. Dilang igo ini, ma'am? Sa tuo yan ang dugahan. Okay, so... Isa lang man. So, posible revolver ang gingamit, ma'am? Posible. Kaya aton nga wala man sa recovery, pero ipa-undergo siya sa autopsy, so dra na guro makita sa aton nga mga forensic expert. Ano ang background sila sa biktima, ma'am, initially? According sa iya amay, wala siya sa obra, so sa bulig-bulig, hindi siya sa bulkitan. Why mo sa Wala mga... na iya nga source of income, balik. Why mo sa mga kontra, ma'am, na, no? According sa iya amay, wala man siya sang kontra, abang pinagabulobisyo man gamay ko, no? Basta amay. Oo. Magsiling ka bolobisyo, ga drugs, ga inom, na, no? Kontra ko sa drugs, illegal drugs na pagbaligya. Okay. So, ang investigasyon, ma'am, sige-sige, parigyapan. May mga CCTV sa lugar, ma'am. Ako pa na ginalibot subong sa atin nga investigador after tukoron obras ang request for autopsy, pabalik siya sa area kay i-identify to ang duwa ka babae nga upod nga gid kay base amo to ang nakakita sang ato nga suspected. Police Captain Almer Margas, hepe sa Police Station number 3 sa interview sang Aksyon Radyo. Aksyon Dorel, mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbano nagasaling, mga kaaksyon sa tiga mga bahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Madamo nga salamat, Action Eric. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office. Kaga sa iluhantang balita, nagikan naman iya sa City Hall with Action Art Tayhupon. Training para sa mga Board of Canvassers pati gayonon sa COMELEC sa palabuton ni Abril 4 tubtob Abril 7. Action Art. Good morning, Action Dorel. Tana nga magapatigasyon training ang Click Bacolod para sa Board of Canvassers. Umpisa sa palabuton Lunes, Abril 4, tubtob Abril 7. Sunod COMELEC Officer at ni Revo Sorbito. Hindi na lamang ganusan nga schedule sa tingila pati gayunon na magkompleto na ang mga personnel ila kinanglanon sa sang eleksyon sa piyak nga bahin. Ginkumpirahan ni Sorbito kaya gidman sa mga organisasyon kun grupo. Gigangot siya taladan para sa road show sang voting count masino kon BCM. Apang daro sini nga request ang dapat nga ipadala sa banda sang Provincial COMELEC Office pagkakaigo nga pakto o kon approval. Tagikan sa Bacolod si Hall Action Art Tayhupon nagka-aksyon din kabahin sa Pinas. Labuton kason balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Rat. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Action Art Tayhupon. Balita nagikan sa City Hall. Kaga sa iluhantang balita, nagikan naman sa Capitol with Action Brian Morden. Governor Lacson ay pathag angot sa manog expire nga COVID-19 vaccine. Action Bri. May nga aksyon na doors ginpathag ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagahilapit kapag expire sila nasabit nga mga bakuna karon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Hindi bot silingon nga jutay ang nabakunahan. Suno pa diri sa kay Lacson,
Nagabot ining nasambit nga mga bakuna, pila na lang kasimana kag banog expire na gid man siya gikan didto sa nasyonal. Nagalaom si Lacson nga magamit pa ini gihapon based man sa palayag sang DOH nga karon ginahulat sa probinsya sang Negros Occidental. Certain issue with DOH and ang mga implement na bakuna na ginadistribute all over the country. Kaya ang mga bakuna na mag-expire na within 3 weeks. Naibaloan masobra 200,000 ka doses sang nagakalinlain nga bakuna ang natalana nga mag-expire sa sining bulan sang Abril. Inang balita gikan Kapitolyo Provincial Action, Brian Morden nag-report. Mga kaaksyon din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Size 21 Action Radio Philippine Standard Time. Maraming mga salamat Action Bray. Balita nagikan sa Kapitolyo Provincial. Kag mga ka-aksyon, 36 days to go na lang ha, kag election na. Mayo 9, 2022. Kag atis ang aton commercial break. Yari anay ang aton niya, History of the Day or Today in History. Mga ka-aksyon sang Abril 3, 1948 or April 3, 1948, ginpirmahan bilang isa kalayi ni former 1945 tubtob 1953 US President Harry Truman ang Marshall Plan o kon ang post-World War II plan o kon sa simple nga tinaga, plano nila matapos iya ang World War II. Di maka-aksyon nga plano ang gin-propose ni George Marshall sa diin ang tinutuyo amo nga ma-revive ang ekonomiya sa Western kag Southern European countries. Si Marshall maka-aksyon nangin US Army Chief of Staff ni siya sa panahon sang World War II sadtong 1939 tubtob 1945 kag nangin Secretary of State sang 1947 tubtob 1949 kag sang ulihi nangin US Secretary of Defense man sang 1950 tubtob 1951. Ang Marshall Plan o kon kilalaman nga European Recovery Program naging propose ni Marshall sang 1947 ang programa sang Estados Unidos nga magahatag sang bulig sa Western Europe kasunod sang kahalitan nga gintuga iya sang World War II. Ini ang ginpirmahan sadtong Abril 3, 1948 kaginpainan sang pondo nga 15 bilyones dolyares agod ibulig ini nga ma-rebuild ang mga cities sang kontinente. Ang implementasyon sang Marshall Plan ang ginatudlo nga pag-umpisa man sang ginatawag nga Cold War, mga kaaksyon. Ang ining Cold War sa tunga ini sang Estados Unidos upod ang ila European allies upon gintukod man sang US nga ginatawag nga North Atlantic Treaty Organization o kon NATO batok naman sa Union of Soviet Socialist Republics o kon USSR o kon mas kilala nga Soviet Union. Mga kaaksyon, gintawag ini nga Cold War. Bangod wala sa duha o kung wala sa tunga sang US kag Soviet Union ang nagdeklarar iya sang war. Apang ang magtimbang nga bahin, ang lunsay nagapugong sa tagsa-tagsa kapag pasangkad sang economic and political system sa bugos nga kalibutan. In short, mayara sang political rivalry sa tunga iya sang Estados Unidos kag Soviet Union. Ang miyembro sadto sang Soviet Union, antes pa man sila nga na-dissolve o kung ining naguba sila, amo ang 15 ka republika, nga amo ang Russia, Ukraine, Georgia, Belorussia or subong mas kilala nga Belarus, Uzbekistan, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Moldova, Turkmenistan, Tajikistan, Latvia, Lithuania kag Estonia.
Apang matapos ngayon sila ang na-dissolve o kung na-dissolve ang Soviet Union mga kaaksyon na dula, ang pungsod Estonia, Latvia kag Lithuania ang nagpamiyembro sa NATO. Amo naman ang rason sang ginkaakig naman sang Russia. Ibaluan mga kaaksyon nga ang Russia ang nagaserbi ini nga big brother sa 15 ka republika sang Soviet Union. When it comes to decision, ang Russia gid mga kaaksyon ang ginapati out of these 15 republics na miyembro iya sang Soviet Union sadto. Bangod sini nanawagan ang Russia sa NATO nga untaton ang pagpa-expand kagad diri nakasugtan nga hindi magpasilabot ang US sa nabilin pa nga miyembro sang Soviet Union. Apang damlag lang nagwa sa balita nga nagaplano ang Ukraine nga magpamiyembro sa NATO, amo man ang ginkaakig naman liwat sang Russia. Magasuno sa kay Vladimir Putin or Russian President Vladimir Putin at provoke siya blang mga kaaksyon. So nabalitaan taman sa karon mga kaaksyon no sa gihapon nagapadayon nga away sa tunga sang Russia kag Ukraine. Natubtob subong wala sa gihapon masolusyonan. Base sa nangin pahayag ni Putin sa nag-umpisa ang ila pagpangatake sa Ukraine sa tong February 24, nagpagawa ini siya sang statement. Ang nangin rason sa ila pagpangatake amo ang wala pagsunod sang US or Estados Unidos. Kaya na istoryahan nga hindi magpasilabot ang US sa nangin miyembro na sadto sang Soviet Union o kung hindi lang mag-expand pa bala sang mga membership labi na ang nangin miyembro sadto sang Soviet Union. Ang Ukraine miyembro sadto sang Soviet Union subong dogi na kumbaga dogi na lure bala sang US, so nag-attempt ni ining Ukraine nga magpamiyembro, so bilang sabat amo niya ang sabat ni Russian President Vladimir Putin na hindi. So that's why atake nila ang ining Ukraine. Agud punggan ang nasambit iya nga panghitabo. So sige. So again sining adlaw mga kaaksyon, April 3, today in history, pirmahan ang Marshall Plan o kon post World War II plan. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Hi guys, The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede Sa Aksyon Radio. Alas 6:30 Action Radio Philippine Standard Time. Sa gihapon, Action Report Sunday edition with Action Dorel Cabato. Nagmadamog nga salamat mga ka-aksyon sa inyo pag-upod sa akon sa sining aga. Sa atong mga patrol reporters, sa atong mga correspondents, salamat gid. Kag good morning gid sa tanan mga nagaupod sa aton sa Facebook Live kag sa radyo, maayong aga lang. Hingagaon talang tamyaw si Venram or Marvin. Good morning sa imo dres may Bago City, Annalyn Villester But. I-PM ko lang si Athea. Roaming Hilda Langa. Good morning man. Ray Flores Baryoga, Abraham Ortega, Dayna Magbato Malabago. Good morning. Kagpa-shoutout ko nun sa kay mama niya, si Nora. Good morning. Maninoy Michael June P. Season, may agaman. Kag si Sir Jose Herson Lapinigunyo, may movie ko nung nga The Coldest War regarding USSR and USA. Sige lang tawon ta na. Sige, madamog niyo salamat mga ka-aksyon. Updanay naman kita sa madason naman nga Domingo. Sa gihapon, ini naman si Action Dorel Cabato. God bless mga ka-aksyon. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1.